5 na! One Western Visayas na! Alas 5 na! One Western Visayas na! Alas 5 na! One Western Visayas na! Yay! Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa. At saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV One Western Visayas. May hapon mga kapuso, ining One Western Visayas, masaligan, sadsaran sa kamatuuran kag wala sang ginadampigan. Ako si Adrian Prietos, live sa GMA Bacolod Station. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibong mga balita sa Kabisayan nakatungdan. Katelyn Revilla. Kagako naman si Zen Kilantang live diri sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Numero sang mga nagpositibo nga empleyado sang Miagao LGU naglabot na sa 26. 13 naman ka mga pulis ang banwa ang nagpositibo man sa virus. Samtang Miagao Municipal Hall gindisinfect na skeletal workforce ginapatuman. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Adrian, Kate, Zen, in place sa karon ang mga protocol nga nagakinahanglan ipatuman matapos pila ka mga empleyado sang LGU Miagao kag kapulisan sang banwa ang nagpositibo sa COVID-19. Temporaryong naka-skeletal workforce ang operasyon sa munisipyo sa banwa sang Miagao kasunod sang pagtaas ang numero sang mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19 sa Sagay City. Ginpasiguro sang alkalde nga nagapadayon ang paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga opisina sang MSWDO kag MHO. Sa 26 ka mga empleyado nga nagpositibo, napulo ang gikan sa Municipal Health Office, 5 sa MDRRMO, 3 sa Tourism Office, 1 sa admin kag MSWDO, samtang 3 ka SB members kag 3 man ka staff ang nagpositibo sa Sangguniang Bayan office. Sang last week of January, may isa ka birthday party nga giniwat sa isa ka barangay. So may health worker kita sa MDRM nga employees nga nag-attend. Kag isa man ka may isa ka staff, isa pala ka members sang family sa SB nga nag-attend dito. Samtang naglabot naman sa 13 ka pulis ang Miagao Police Station na nagpositibo sa virus matapos 3 sa ila detainees ang una na nga nagpositibo. Ang mga nagnegatibo sa RT-PCR test ang naka-strict quarantine gihapon sa police station agud magpadayon sa paperworks. Naka-quarantine facility naman ang mga nagpositibo nga personnel. Pagklaro sang IPPO director, wala gin lockdown ang police station sa Miagao. We did not lock down the station. Okay. Isa padayon ang serbisyo sa aton kapulisan ba? For those who are engaging the community, it is the organizations that perform. Kate, sa karon nagapadayon ng series of disinfection sa nagkalain-lain nga opisina sa munisipyo sang Miagao. Kate? Daryl, paano ang pagpatigayon sa mga transaksyon bangod kay ginapatuman man ang series of disinfection dara sa may munisipyo? Kate, as of the latest update from the mayor sang Miagao, gin-utilize temporarily ang cultural hall sang banwa kag kada opisina mayara didto sang staff nga mahimo maka-assist sa mga nagapatigayon sang transaksyon. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento. Isa kalitsyonan nga may branch sa Bacolod City kag San Carlos City, Negros Occidental, ginareklamo bangod sa ginapatihan wala nagtupa nga mga order. Masobra 300,000 pesos nga refund ginapanawagan sa mga customer. Yaring balita nga aton gintutukan. Sino man balang hindi maganyat sa ininga promo online sa isa kalitsyonan sa balor nga 4,000 pesos. May lechon ka na nga nagabugat sa masobra 20 kilos, may libre ka pa nga fried chicken, lumpia, kag dinuguan ka pa. Ang Iloilo si alias Kenny, naganyat nga magpa-reserve para sa 4th birthday si nga bata sa Pebrero 10. Pebrero 1 sa nagpadulong ini sa opisina sa litsunan sa Dalan Lacson, Bacolod City agun magbayad. Apang Pebrero 9, nagayong litsunan niya kung pwede ibutang sa Pebrero 11 birthday party bangod apektado sa COVID-19 ang ila operasyon. Isang Feb 9, nagambal na lang kami nga mangita na nakit kami iban nga orderan. Teka hasol, naging support man namon, inakakita kami additional 6K. Nagpasalig ang tag-iya sang full refund apang tubtub karon, wala gihapon ini nahatag. Dito na sa nakalabot si Kenny sa grupo sa mga nabiktima sa ginapasuni election scam sa probinsya. Nga may ara man siya gali nga na-found out namon, nga may mga investors man nga nag-invest sa iya sang Feb 1. Mga around 75,000, gimpadala siya, may mga resibo. Suno kay alias Kenny, may masobra na 60 ka mga nagpahayag customer nga napalsong order ang luyag karon magpasakas ang formal nga reklamo sa kapulisan. Ang nasabit nga litsuna na may branch sa San Carlos kag Bacolod City. Gintingwaan sang GMA Regional TV nga malabot ang litsunan apang wala nagaganang numero sa ila nga Facebook page. Wala man sang tao sang ginpadulungan ang ila branch sa Bacolod. Sa ginpagawa nga statement sa ila page, ginpahayag sa management nga wala sang dapat ikaalarma ang mga nag-order bangod magahatag sila sang full refund. Apang ila pa i-anunsyo kung saan o kag kung sinong unahon. Temporaryo man sila nga masirado apang liwat nga magbukas sa Marso 1. Santo man sa post, may bago na nga tag-iya kag management ang lechyonan. Opod Kirinod Casillo, Adrian Prieto, One Western Visayas. Mga residente nagpabutsyag sang pagkadismaya sa anong kaoras nga brownout sa syudad sang Iloilo kahapon. Panay Energy Development Corporation nagpaatag sang pagkadelay sa pagbalik sang kuryente. Yan ang balita nga atong gintutukan. Apektado ang mga negosyo sa Iloilo Terminal Market kasunod sang power interruption kahapon, humalin alas 12 sang kaagahon tubdob alas 6 aga. Nagakaguba ang mga ulutanon sa tion yung mag-brown out bangod hindi ni masulod sa refrigerator para mapabilin nga praska. Apektado gidi kay ti amunidaan vegetables ani mga obligya ti dulom. Tao may mabakal si mo kun dulom ay wala man. Wala man nakatulog sa maayong kabataan ni Charmaine bangod sang kaginot kagadamo sa lamok. Ang shutdown gini lang kuryente. Hindi tama na punggan. Kaya mula na galing eh, sakripisyo agad sa paypay sa bata mo. Grabe init, hindi man katulog. Suno sa Panay Energy Development Corporation, scheduled maintenance activity ang natabo kag nagapangayo man sila sang pasaylo bangod may gamay nga delay antes nakabalik ang kuryente sa diin apektadong Iloilo City kag pila ka banwa sa Iloilo Province. Dugang pa sang PEDSI, kinahanglan nga maintindihan sang konsumidor nga importante ang pagpatigayon sang preventive maintenance. We have to conduct the preventive maintenance servicing ng ating planta to ensure na reliable siya for the next several years. So kailangan talaga i-shutdown siya. Part of the ano yun, tinatawag naming preventive maintenance to ensure reliability ng unit o ng planta namin. Liwat nga magapatigayon sang scheduled preventive maintenance sa Sabado kag Domingo ang PEDSI sa din apektado sang power interruption humalin alas 12 sang kaagahon, tubtob alas 6 aga ang pila ka mga lugar sa syudad. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mga baboy kag pork products gikan sa Eastern Visayas ginadumilian naman nga makasulod sa probinsya sang Iloilo. Bangod sa mga reports ng kaso sang African swine fever sa Leyte kag Masbate, ginpagwa ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang Executive Order 048 nga nagaban sa mga baboy, pork products kag byproducts gikan sa mga nasambit nga lugar sa probinsya. Hugot man nga ginapamonitor sang gobernador ang coastal town sa probinsya nga mahimo palutsan sa mga baboy kag pork products gikan sa Masbate. Nagapabilin sa karon nga ASF free ang probinsya. Apisar sini doble sa gihapon ang pagbantay sa mga entry points agud masiguro nga indi maapektuhan ang swine industry sa Iloilo kag rehiyon. We also enjoined our forwarders and couriers not to accept deliveries of pork products from outside of Iloilo. Sa Barwas ng Badiangan, Iloilo, 11 anyos nga bata nga babayi patay matapos matiruhan sa sulod mismo sang balay sang iyang lolo. Away sa dalanon ginatudlo rason sang krimen. Si John Sala nakatutok. Igo sa natuungat ang kugo ang ginkapatay sang 11 anyos nga bata nga babayi matapos ginpaarakan tirong balay sang iya lolo sa Barangay Kalansanan, Badiangan, Iloilo kagabi. Suno sa Badiangan Police, antes ang insidente nagbaisay ang duwa ka tiyo sang biktima nga sa day Joseph kag Richard Yokogko sa ginatudlo suspek nga si April John Valier. Nagsagidane ang ginasakyan nila nga truck kag ang motorsiklo sang suspek sa Hibolo, Hanuyay, Iloilo. Ginaligar ginsiba pa sang suspek ang ila truck rason nga ila ini ginkastigo. Nagaregluhan ni nang magtimbang nga kampo sa Hanuyay PNP. Yung dali ang atong sa kaparting involved sa vehicular, itong dali sa kalaysan ang dito din ato lang sa balay ng tiro o paniro. Upod sang biktima sa sulod sang balay iya lolo, tiyo kag mga pakaisa sini. Ginpahapa pa sang lolong mga bata apang wala na sang kabuhi ang biktima sang masapuan. Sa hot pursuit operation nadakpan ang suspek sa balay sang iya utod sa Barangay Hibolo, Hanuyay kagabi apang ginpanginwala sini ang krimen. Dinadinay niya pero ng mga witnesses siya ang ginatudlog na siya. Magapangatubang ani sa kaso nga murder. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas. Magtiyo nga nagikan sa bunyag, patay matapos sa sideswipe sang isa ka truck sa Talisay City, Negros Occidental. Samtang sa Banwa naman sang San Enrique, lalaki ginlutang patay sa resort kun sa dinininag sa ulog sang iya kaadlawan. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginbawian sa kabuhi si Alan Bedonia, 55 anyos, kag hinablos sini nga si Rodrigo, 22 anyos, matapos sa sideswipe sang truck. Ang ginasakyan nila ng motorsiklo sa Bacol Silay Access Road Sabado sang hapon. Ang magtiyaw nagikan sa isa ka bunyag sa Silay kag mapauli na kuntani sa Dos Hermanas sa Talisay City sang natabo ang aksidente. Ginapahayag madasig ang dalagat sang truck nga ginamaniho ni Jose Kenneth Verbo sang na sideswipe sini ang motorsiklo sa magtiyaw. Ang truck ang ginapanigiyahan sa Lopez Sugar Central Corporation. Nakigsapol na subong adlaw ang pamilya Bedonia sa kompanya sa posible settlement agreement. Ginihilway man ang driver sa truck matapos ang 18 oras ng reglementary period. February 13, sang nagsaulog sa ika-33 sa kaadlawan si Ryan Villanueva sa isa ka resort sa San Enrique. Wala may maghunahuna kapag alas 3 ang agahon, Valentine's Day ini sang gintiro patay. Yara sa sulod sang kwartong biktima kaupo ng Yanobia, sang hinali na lang nga nagsulod ang 5 ka mga persona. Ginkuha sa maini ang babayi kagindala sa guwa sang kwarto, kagintadtad sang bala ang ila target. Sa kwansang babae na mga upod sang biktima na hindi masyado mamasyahan ang identity sang mga suspect ay nakabonet din, nakajacket. Ang ibang even though wala nakabonet pero din paduko ni siya, that's why hindi masyado makilala. Na-recover sa crime scene ang 28 tanan ka baseyo sang kalibre 45. Nakuha man ang pila ka mga marijuana seeds kag mga drug paraphernalia. Nakaangkon sang patal nga pila sa ulo kaguyang biktima rason sang iya gilayon nga kamatayon. Padayon pa ginatumod sang San Enrique Police ang motibo sang krimen. Upod Kirina Casilio, Adrian Prieto, One Western Visayas. 17 ka lodging houses kag motel sa Iloilo City ginbantayan sa adlaw sang paghigugma. Ginlibot sang Task Force on Moral and Values Formation ang tanan nga accommodation establishments agud masiguro nga wala sang menor de edad nga naka-check-in. Suno sa Task Force, wala sang menor de edad nga na-rescue kahapon bangod man sang istrikto nga pagpatuman sang pagsulundan sa mga establishmento kag kooperasyon sa mga taxi driver. Padayon naman ang pagpanumdum sang Task Force sa ginikanan nga bantayan sang maayo ang ila kabataan. Humalin Pebrero 11, tubtub 13, 28 ka volcanic earthquakes ang na-record sang FIVOC sa Bulkan, Kanlaon, butangan nag-issue ini sang advisory sa mga residente sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone nga mag-aligmat. Kahapon, 7 na lang kapag tayog ang na-record sa sulod sang 24 oras. Namutikan man ang pagbuga sang white steam-laden plumes sa 500 metros gikan sa baba sang bulkan. Apisar sa mga aktibidad sang bulkan, makabig ini sa gihapon nga restive state o kunara sa alert level 1. Nakaalerto naman ang mga lokal nga DRRMO kag mga LGU sa probinsya in kaso padayon nga magtaas ang seismic activities sang Kanlaon. Nagtipon sa tubang sa munisipyo sang Kalibo, Aklan ang pila ka mga tricycle driver kag operator para mapamatukan ang implementasyon sang rerouting sa mga nagabiyaheng nga tricycle sa Banwa. Ginapahayag sa mga ini nga dako nga buhin sa Ilakita ang himuon nga rerouting. Subong adlaw nagsugod na ang 14 días nga rerouting dry run subong man ang pay parking sa Kalibo. Pagklaro sang LGU dry run pa lang ang ginahimo orason nga wala anay sang dakpon sa mga nagabayular. Nagligay nga tuig pa konta ng implementasyon sini apang ginpaiway bangod sa pandemya kag saayo sa mga operator kag driver. Gilayon man laging patagan sang kapulisan ang mga driver. Ang pagpatuman sang rerouting kabahin sang DILG memorandum nga wala sang tricycle nga magabiyahe sa National Highway. Tinutuyo man sini nga madecongest ang volume sa mga tricycle sa mga mayor nga dalanon sang Banwa. Gindala sa ospital ang maghagugma matapos na aksidente ang inasakyan nga motorsiklo sa Barangay Maliao, Leon, Iloilo. Nakaagom sa mga pila sa lawas ang driver sa motorsiklo nga si Kirby Ubiganda kag nobya sini nga si Regine Veles. Sa pagpangusisa sang Leon Police, halin sa bukari ang duwa kag papauli na kuntani isang nadisgrasya. Posible na dulaan sang kontrol sa pagmaneho ang driver ason nga nahulog sa pilas ang ilang motorsiklo. Ang S-Road sa Barangay Maliao ang ginakabigman nga accident-prone area bangod sa kurbada sini nga lagyan rason nga ginapanugyan sa mga motorista nga magdubli halong. Pilason ang 33 anyos nga si Rodel Gustilo matapos ginlabo sang 61 anyos nga kasilingan sa Barangay La Granja, La Carlota City, Negros Occidental. Sa investigasyon sang kapulisan nakabugta ang sospek nga si Lope Verden nga may nagakulas kag tungod brownout pagkakita sang landong gilayon sini ginlabo sang ispading. Ulihin na lang nahibuluan nga ang nasakam sang ispading amo ang kasilingan kag upod nga nag-inom sang temprano pa. Nagwa man sa investigasyon nga mahimo nagpalanulom ang panulok sang sospek dala sa makahulubog nga ilimnon. Natalana nga hilwayon si Verden matapos magpaariglo ang kampo ni Gustilo. Jeepney operators ginakabig dako nga bulig ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na mandatory ang motor vehicle inspection system. Si John Sala nakatutok. Kasubong kuno ka daw nakuhaan sang tunok sa ulo si Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association President Raimundo Parcon sang ginbawi ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatuman sang mandatory nga pagpaidalom sa private motor vehicle inspection system sa mga salakyan antes makaparehistro. Suno sa iya kun wala ini ginbawi kag ipadayon sa gihapon, 99% sa mga jeep sa syudad ang sigurado nga hindi gid makapasara. Number 1, wala kami sa speed pedometer, wala kami sang handbrake. No, ang amon nga mga unit surplus, ang amon nga kaha pasad, ang amon mounting sang rueda namon kun ga mounting kana dapat computer. Ang mounting ang ginawag mounting namon iskwal lang ya lubid. Tanong tadlong no amon mga brake hindi na siling nga brake namon isa ka supplier. For example, ang brake ang clutch namon. Dugang pa ni Parcon ginatinguan na sa mga asosasyon sang operators kag driver sa city nga ma-modernize ang mga unit. Total kapakadto kami sa modernisasyon, guro base May or December 2021 guro, base kung ma-modernize ang tanan natong unit. Sunod sa Land Transportation Office 6, nagtugas ang huol sa mga private motor vehicle inspection center ang desisyon sa presidente apang padayon sa gihapon ang konstruksyon sa mga center sa rehiyon. Dugang panihidos pa ng MVIC sa Rojas City nga amulang sa karon ang nag-ooperate ang nagpanubo naman sang ilang rates. Halin sa 1,800 pesos nga bayad sa inspection para sa mga light vehicles, 600 pesos na lang ini sa karon. Kaghalin naman sa 600 pesos nga bayad para sa mga motorsiklo, ang sa karon 300 pesos na lang. Ang pending application for PNBIC. Kaya siyempre, siguro ino ito gamay na setback. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas. Sagay City kag San Carlos City sa Negros Occidental ginbaha matapos ang wala untat nga pag-uulan kahapon. Bangod sang mataas nga tubig baha, pila ka mga residente ang in-evacuate sa Sagay City. Apektado sang pagbaha ang Barangay Poblacion 1, Poblacion 2 kag Barangay Old Sagay. Sa Barangay General Luna, isa ka motorsiklo ang ginanod sang tubig baha sa overflow. Sa Hacienda Amparo naman, Barangay Old Sagay, 12 ka mga persona ang gin-rescue. Namutikan man ang pagtaas ang tubig sa Tanaw River. Sa San Carlos City, gindeklara naman ang flood alert level 4. Ginatutukan sang local rescue units ang Barangay 1, Punaw, Palampas, Bulwangan, Rizal, kag Barangay 5. Nagtaas man ang tubig sa Palampas River. Iloilo Provincial Environment and Natural Resources Office ginklaro ang nagapadayon nga quarry operations sa ginareklamo nga quarry site sa barangay Nangapototan. Makita sa video nga ginpadala ni Eduardo Menicable, isa sa mga tagreklamo sa nasambit nga quarry operations nga wala sa gihapon nagauntat ang quarry operations ang operator nga si Edmundo Cortez sa lugar. Madumduman nga sa impormasyon sang Penro, samtang nagapadayon ng investigasyon temporaryo nga naguntat ang nasambit nga quarry operations sa lugar. Apang pagklaro sang Penro, legal ang nasambit nga quarry operation, gani mahimo sa gihapon magpadayon ang operator. Dugang pa sang Penro, kinahanglan man nga magpasa sang official complaint sa PMRB o kon Provincial Mining Regulatory Board ang mga tagreklamo. Siya mismo kusa ang naguntat sang operations niya because of the reports no nga may mga complaints against sa iya, but officially, the office has not filed or has not issued a order of stopping the operation. Mga kapuso, hibalo nato ng pinakaulihi nga lakat sang panahon upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster Rafi Tapales. Ayong hapon sa tanan, ari ang pinakauling update sa panahon karong adlaw, Pebrero 15, 2021. Sa ato na synopsis, ang frontal system nag-apekto sa southern na portion sang Luzon kag Visayas, samtang northeast monsoon nag-apekto man sa iba pang bahin sa Luzon. Bangod sini mga sistema, western Visayas maka-experience sang madag-o na kalangitan, may lapta-laptang mga pag-ulan, pagpanaguog kag pagpangilat ug ini sang frontal system. Mahina tubtob kasarangang hangin halin amihan na nasidlangan, kag amihanan ang magapadayon sa western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtob kasarangan mga pagbalod. Temperatura subong adlaw magalin sa 26, tubtob 29 degrees centigrado. Ang adlaw matunod karon alas 5:58 kag ini mabutlak buhas alas 6:10. Yan ang pinakauling update sa panahon halin diri sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales, maayong hapon. Maswedeng ginpatigayon sa probinsya sang Negros Occidental kadungan sa pagsaulog sang Valentine's Day. Samtang presyo naman sang bulak nagsaka bangod kulang ang supply. Yaring balita nga atud gintutukan. Ginpangunahan sang 542nd Engineer Construction Battalion sang Philippine Army ang isa ka maswedeng sa suring bahin sang probinsya. Ginpasiguro sa militar nga nasunod ang minimum health protocol sa ginpatigayon nga aktibidad sa din kadamaan sa mga bisita ang lunsay himata man sa mga bride ka groom. Karamihan kasi sa mga kasundaluhan natin bihira yung nagpapakasal sa simbahan. Kaya ako actually civil din ako nakasal. Basically, siguro dahil yung nature ng trabaho namin na 24/7, halos bihira makauwi. So, wala tayo ng preparation sa mga kasal sa simbahan. Ginpatigayon man ang kasalang bayan sa Banwasang Murcia. Sino sa alkalde, pamatuli ni, nga pisal sang pandemya, wala sang may makapugong sa pagigugma. Kung kasadyang dala sang adlaw sang tagipusoon sa mamaghagugma, heartbroken naman ang madamo nga katapos sa Bacolod Association of Flower Vendors bangod sa pigaw nga baklanay sang bulak. Mas bakal sa una kumpara subong. Kay siyempre subong may pandemic daan. Lain gid sa una mga gamo ni oras sa sako-sako subong nga do kalain na. Do ka jutay na tawo bala. Magluwas sa mga bulak. Ang iban sa ila, nag-sideline na lang pagbaligya sang gift items, pati ang rabbit nga patukman sa mga budget-conscious. Opod, Kirinal Casilio, Adrian Prieto, One Western Visayas. Validation sa Department of the Interior and Local Government sa road clearing, ginahandaan na sang Iloilo City Government. Mag-aumpisa na ang validation sa buwas Pebrero 16 tubtub sa Marso 2. Mangin prioridad sa DILG ang City Road, bangod katungdanan na sa DPWH sa mga National Road. Kampante naman ang clearing team sa syudad nga magtaas pang rating subong bangod padayon ng ila paglibot, agud mahawanan ang tanan nga obstruksyon sa dalan. Handa naman kita, pero may ara, pero hindi kami magkumpiyansa nga hindi kami maglibot. Kundi masigig yapon ang libot amon ang instruction sa amon. Kahit hindi gusto si Mayor yang magnubo kita mataas lang kung halos pa. Pagbulig kag paghatag sang dugang nga ihibalo sa mga kababainhan paagi sa art o kontaliambong kausa sang isa ka grupo sang artist maayo nga epekto sa ilang kabuhi ginpakigbahin sa mga Iloy sa pulian. Ini ang RTV presents ni John Sala. Kausa sang grupo nga Baryo Balangaw nga hindi lang makapakita sang ila obra maestra o kontaliambong kundi makabulig man sa iban ila binasa mas nagakinahanglan. Gani isang nahatagan sang grant sang Southeast Asia Junction, isa ka non-profit organization nga nakabase sa Thailand. Gingamit nila ini nga tion agud makabulig sa ila komunidad, ila binasa mga kababainhan sa barangay Kaningawan, Lambunaw, Iloilo. Nagkita namon nga maayo guro makahatag kami isa ka tion nga kung diin maka pagkaupod sila ma-share man nila ilang mga challenges, ilang mga kinabuhi. Kabahin sa ila aktibidad amo ang pagpatigayon sa mga art workshop sa pagpinta kag paghimo sa mga upcycled materials. Sino kay Nanay Josephine halin sang nabunag ini, subong pa lang ini nakauyat kag nakagamit sang paintbrush. Simple nga bagay para sa iban pero naghatag na sa iya sang kalipay sang nahibalohan nga may talento man gali ini nga ginatago. Nakita ko to ang mga katuyuan. So, nagnanamian ako, gibasa ko. Ang una dito nga katuyuan, nagkasiling nga, ma-enhance ang mga nanay, kag ang mga youth nga sa diin, matudluan sila sa creative initiative nga sa diin makahimo sa mga puslanon nga mga bagay. Si Nanay Felicitas naman dako gid ang pasalamat sa grupo bangod sa kaygayunan nga makita sini ang iya talento pinaagi sa workshop. Nakalipay ako bangod nga nag-abot kamo sa amon kabuhi. Nga kamo ni Ma'am El nagpatigayon sa akon sa paghibalo ko sini nga programa. Sino sa co-founders ang Baryo Balangaw nga si El Divine, tuman gid ini kasadya nga makita akon ano kadako ang ginbag-o sa mga kababainhan nga nagpakigbahin. It's been such a joy to experience the growth of these women. Ang exhibit ang magadugay tubtub Pebrero 28 apang suno sa Baryo Balangaw ang kausa nga makabulig kag makahatag sang inspirasyon ang magapadayon na kag ang mga kababainhan nasang barangay ang magapadayon sini. Ang art isa ka importante nga transformative tool para sa aton nga sosyedad. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, kag ini ang akon nga special report. Mga kapuso, sa pinakaulihing nga COVID-19 update sa Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, naglabot na sa 108.8 million ang nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Masobra 61 million ang mga nakarecover, kag malapit 2.4 million na ang mga napatay sa virus. Samtang nagapanguna sa gihapon ng Estados Unidos sa pinakamadamo nga kaso, ginasundan sang India kag Brazil. Nagapabilin sa ika-31 nga pwesto ang Pilipinas sa mga pungsod nga may madamo nga COVID-19 cases. Sa Pilipinas, sa records ng Department of Health, nadugangan sang 1,685 ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa bugos nga pungsod nga naglabot na sa 550,860. 14 naman ang nagdugang sa mga nakarecover, nga nagdangat na sa 511,755, 27,588 ang active cases. Samtang nadugangan sang duwa ang mga napatay, gani naglabot na sa 11,517 ang mga napatay sa bugos nga pungsod bangod sa virus. Diri sa Western Visayas, nagapanguna sa may madamo nga bago nga kaso na record kahapon ang probinsya sang Iloilo nga may 39. Iloilo City nga may 12, Aklan, Siam, Negros Occidental 4, Capiz 1. Nagdangat ng COVID-19 cases sa bugos nga riyon sa 24,008 matapos nadugangan sang 65 ang mga bago nga nagpositibo sa virus. 22,129 ang mga nakarecover, 1,154 ang active cases. Samtang wala sang may nagdugang nga napatay kahapon, gani nagapabilin sa 719 ang mga napatay sa COVID-19 sa riyon. Sa aton mga kapuso, madamo gid nga salamat sa inyong pagtutok sa GMA Regional TV One Western Visayas. Ilabi na dira sa Miagao, Iloilo kag Talisay City, Negros Occidental. Mga kapuso, mahimo ninyong malantaw ang inyong episode. Kag iban pa nga mga balita lokal sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Mahimo man ninyo mabisita ang official YouTube channel nga GMA Regional TV, kag i-click ang subscribe button para maging updated sa mga mainit nga balita sa mga rehiyon. Mga kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ang mga balita tungod local news matters. Madamo nga salamat mga kapuso, subong man nangyara sa luwasang pungsod nga nagtutok sa mga dalagko kag nagapanguna nga balita sa rehiyon. Ako si Zen Kilantang. Sa ngalan sa Bugos nga Puwersa sang One Western Visayas, ako si Katelyn Revilla. Kako naman, inyo kapuso Adrian Prieto, naghahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we are Western Visayas. And we are one. GMA Regional TV One Western Visayas, buong puso para sa Pilipino.